morning, good morning, good morning! Welcome sa atong programang Hotdogs sang IPPO. Sa ngalan sa amon Provincial Director, Police Colonel Galvin Guerrero, kami ang inyong mga Ilonggo Cops, Police Senior Master Sergeant Francis Colidor Jr. Pag ako naman si Police Lieutenant Maria Feomite. Again, welcome sa Hotdogs sang IPPO, ang kape kag balita. Just imagine kung ano kami ka flexible. Change ko lang kung bala kaya naton nga mag intro in different manner. Kag kasubong dala namo diri sa inyo liwat sa bag-o natin nga studio diri sa Iloilo Police Provincial Office ang mga talagko nga balita kag mga accomplishments sa aton mga police stations kay sa bilog ninyo of course nga mga Ilonggo Cops. Yes, may mga nadakpan kita nga mga wanted person, may ara pagid nga top 5. May mga nadakpan man sang armas luthang. Inakaron bantayan nyo sa aton mga balita. Yes, kaga thank you so much. Abo nagasulod ng aton nga mga 43 ka mga police stations kag duha ka mobile force companies. Kaga ginadayaw gid naton dire ang mga top fans naton nga kung sa diin naging factor kung ang aton subong nga Iloilo Police Provincial Office Facebook page may ara na malapit 20 mil ka mga followers. Yes, congratulations. Yan. Lapit na lang. Damuon ta pa. So good morning kay Ma'am Christine Joy Branya Kundag. Mama, ayong aga sa inyo. Please don't forget to like and share our videos para damo pagid ang makapamati kag makalantaw sining aton nga programa ang Kape kag Balita. Of course, aton dira nga big fan sa Camp Crame Police Brigadier General Harris Fama. Sir, good morning Good po. morning, good morning, sir. Kag sa aton dira nga maukod man nga taga-sunod kag tumalanaw dira sa Kagbang-Uton, wala sang liwan kundi si Tatay Joe Totanes, Chris Totanes kag upod niya subong. Ang mga Cholos Boys. Cholos Good morning good sa inyo tanan. Kag syempre, ang aton dira nga kaupod si PSMS Riniel Quirante sa ICPS 3 Haro. Good morning sa inyo. Kag kay Ma'am Jenny Ong sang Pavia. Syempre ang Akonda family sa Taguig, Metro Manila, mga watching man, and of course sa akong dauton sa Canta Rizal, Teresa Tupas Dizon. Nagsiya family, good morning. And of course, to my best friend, watching from BDO Makati Branch, Desiree Sabit Bernabe. Good morning. Because Ma'am Pingping, when we reviewed our Facebook page, kadamo na gid sang top fan diri sa aton nga Facebook page kag from time to time acknowledge namon ang mga top fan. Gani kung kamo nga bag-o lang gid naka-check sa mga Facebook page kag gusto niyo man matagaan sang sang badge, sang badge sang nga top fan, always share, like and react sa among mga programa diri sa Iloilo Police Provincial Office. Yes, so, syempre, kay Ma'am Rose Blaser, good morning man sa inyo. Syempre, sa aton din nga mga OFW, si Ma'am Nova Sumagaysay. Si Hieronimo Lapian, kag si Milagros Pumarin dito sa Singapore, si Hieronimo Lapian, ara naman sa New York. O, si Ma'am Tilain. Si Ma'am Tilain naman, kag iban pang mga OFW naton nga malabutan sa siniating nga programa. Good morning, good evening, good afternoon dira sa inyo tanan-tanan. Kay Ma'am Moringat, Ma'am. Sir ni siya, lalaki. Kay Ma'am Mary is, siyempre Mary, paayo ikaw, malapit na ni mag-anak si Mary. Si MJ Arancilio Alave, kay si Christine Joy Branya Kundang, Ma'am, happy watching lang da. Stay tuned. Kag of course, hindi nato malipatan kahapon gali may mga good friend kita nga nag-celebrate sa ila birthday. Wala sa liwan kundi si Police Staff Sergeant Rekan ha sang Picado, happy birthday. Happy birthday, Jen. Kag of course ang mabakas ka chairperson sang Municipal Advisory Council for Police Transformation and Development dira sa Banwa sang Santa Barbara, Miss Serena Dioso. By the way, talking of Santa Barbara, congratulations kali kay Mayor Rema Somo, kag of course kay Ma'am Serena Dioso, kag tanan nga katapo sang MADAC or Municipal Anti-Illegal Drug Abuse Council nga subong ang Santa Barbara is already considered as drug-free municipality. Congratulations. Hindi man basta-basta ang proseso ngayon nandiyan nila sir, no? As in. Kaya damo makitaan galing ako ang tanan nga mga sektor sa isa ka banwa, updan sa kapulisan, sa mga
stakeholders naton dira, local government units kag iban pa dira nga mga NGOs ma-achieve gid naton kag mabantay naton ang aton nga banwa kag mangin malinong ini siya kag madula ang mga illegal drug related activities. Sa kanami sa ilang programa ang saging. Ang saging, Saging. No, isa gid ang arang ka pa-inspire. Initiate sa initiative ni siya sa Santa Barbara kung sa diin ang mga ano siya, mga drug Mga persons who formerly use drugs, Drugs, may ara na subong inabisihan. yes, oo, may ginabisyan nagapananom sila kang saging. Siguro subong nagabinungan na, no? Laban-laban, no? Sabong in the next few months siguro mag-harvest na ang Harvest Santa na. Barbara sa mga sab-a nga ilagin pang tanom few months ago. I think past 3 to 4 months ago na, no? Kag ang ining saba abi napilian siya nga programa sa nga Santa Barbara sa pagpanguna ni Miss Serena Dioso kag sa mapisan nga Chief of Police nila si Police Major Raymond Siloso nga mga proyekto sa mga person who use drugs, no? Kaya nakita naton dire madamo sa atong mga kauturan ang natimtar nga magamit sa droga tungod hindi busy ila mga pambuhi. Wala busy ila, hindi busy ila mind, no? Mura gani nga hambal sa nga mga religious gurus nga the idle mind is the home of evil thoughts, of evils, no? So damo-damo nagasulod nga mga malain nga butang sa imo ulo kung hindi ka busy. Gani sa aton mga tumalanaw subong, luwas nga ginabisihan ninyo ang magtan-aw sa kapikag balita to participate with our discussion today. After this, we hope that you find yourself busy sa ibang pagiging mga butang nga mahambal naton produktibo para hindi man mauyang ini mga moments nato nga kita naga-stay at home para magtrabaho kag mag-obra pa sa iban nga mga buluhaton. Yeah. Kaga na-enjoy ako ba mga ping-ping because kaining MCQ balabaw may chance na magpagunting, no? Because of the long ECQ nga napaidalo mga nga probinsya sa Iloilo, close ang mga barbershops, doon nagkakatuloy man ulotan, no? Naglaba aton nga mga Ay, buhok. yung mga lalaki dapat every month tagapagunting, Actually, diba? 15 days. 15 days weekly di gani ang iban no? Kay Dasi Especially, Abi, Dasi, kapit ko magaga. mahilig ka cocktail ka in love. Oo. Kasi laba yung mga buhok. Kaya sa aton mga kautoran dira, especially sa aton mga tropa nga kinahanglan bala nga ma-maintain naton ang aton nga haircut. So take time na because may mga open na subong mga spa kaga 30% sa mga spa subong kag sa mga barber salon, I mean, ang mga pwede na mag-open kag mag-serve sa aton tanan-tanan. Yeah. So ikaw Sir Ma'am Ramona Sukira, good morning, happy morning sa imo ma'am. Yes, sa atong galit nga mga tumalan-aw, kung gusto ka mo nga mag-text, no, kung di ka mo gusto nga directly mag-post sa ating mga comments, pwede man ka mo ka-text sa atong hotline number, ang 0946-509-7538. Again, 0946-509-7538. Para mabasa namon ang inyong mga mensahe or mga text or basta may ara ka mo nga mga request, please do send your message to that hotline number. Kag pwede man kamo ka-send sa aton nga messenger sa Iloilo Police Provincial Office nga Facebook page. Okay? So sa subong, aton na pamatian, ano bala ang mga accomplishments ng aton mga police stations sa inyong mga Ilonggo Cups ang naglikad nga adlaw. Here are our accomplishments. Ing pangunahan ni Nasang Ahoy MPS, nakadakop sila sa top 5 most wanted person sa municipal level ini siya sa persona ni J.R. Arioso alias Randy Airoso Jr. 24 anyos ang edad nga taga Barangay Malbog, Sitio Malbog, Barangay Tubugan, Ahoy, Iloilo. Nadakpan ini siya kahapon. Actually kagabi alas 10 sa gabi sa Barangay Tubugan, Ahoy, Iloilo. Ini siya joint operations ang CIDG 6, IPFU 6 nga gipangunahan ni Police Major Santi Mendoza kag syempre sang aton Ahoy MPS sa pagpanguna sang aton dira nga Chief of Police nga si Lieutenant Danilo Nuca. Nadakpan ini sa sala nga murder kag may bail recommended nga 200,000. Ini gali pagid nga joint operation man sang IPPO PIU sa pagpanguna ng Police Lieutenant Colonel Jervenson C. Moyo. Sir, congratulations sa tanan. Good job. Wow! Kaga, of course, ginadayo man naton ang Team Dingli MPS, no? Tungkol kahapon, nadakpan na ining mga suspitsado nga
ginapakihan amo ni sila nagahiwat sa nga pila ka mga kinawatay diri sa probinsya sa Iloilo. So apat ini sila nagpangayaw ini halin sa siyudad sa Iloilo, nangayaw pa diri sa probinsya naton kag natiklop sila sa dingli kahapon sang hapon alas 12:20. No, dira tungod nga sila anang chaff lift diri sa M&Me Variety Store, Dakadaw Street, Barangay Poblasyon, Dingli, Iloilo. Dakop di ka no kasubok lang mga tungod nga ining mga suspetsado nga ni kung mabalaan naton bala nga kapigaduhon ang rason nga nangawat ka no may tsindihan nat sometimes siguro mahal naton nga basi may tsindihan naton pa no pinito naton nga may tsindihan even though nga naton gani hindi na sa excuse. Pero when you talk of ining nagpangawat, ang ilang pangawat ni mga malahalo ni mga sigarilyo, no? So ang buot silingon, ang ilang intention niya hindi lang kuon nga makasurvive sa kapigaduhon take advantage or mga take advantage sa ibang nga tao. So ining Sanday Janice Perez alias Tata nga 34 anyos, single ini siya. Wow. Si May Gis, 24 years old, single man. Ang taga San Juan, Molo, Iloilo City. Kaupod nila ini si Dave Buenafe, 22 anyos, residente sa Santa Cruz, Mohon, Iloilo, lapit lang sa amon eh. Kasi Joseph Francis Paul Apolto, 34 anyos, kasado, kag driver ini sa isa ka taxi, no? Madamo sila nga ginakuha nga mga assorted nga mga bagay, groceries, langkit diri ang mga malahalo nga mga sigarilyo, kaga ining taxi ang ginagamit nila nga getaway nila, no? Kaga salamat gid sa CCTV camera tungod nga dako ang nanimbulig sini agod nga ma-anticipate or ma-intercept ining aton nga mga suspetsado ini kaga identify o kung identify man sila nga the same person nga dito nangawat sa Balasan, no? Gani sa siguro sa amon nga mga Facebook page bataan ninyo because nga we will try to post this faces sa sining mga suspetsado or basi bala kamo nanging biktima sang kawatay man sa inyong mga grocery stores, sa inyong mga variety stores or sa inyong mga tiangge, pwede kamo kabisita sa aton nga dingli or pakig-angot kamo sa aton nga dingli APS para mabalaan ninyo kung bala ining mga suspetsado nga nadakpan kahapon are the same suspects nga nangawat sa inyong nga mga tiangge, sa inyong mga kiosk dira or sa inyong mga grocery stores, no? Agod nga mapatungan sila sa nagkakaigo nga kaso kag para madudla ining mga kawatan nga ini nga instead nga pangita sang trabaho pag mga garden tanom sa mga tanong para ibaligya ang ilaya pahapos na lang amo ang magpangawat sa aton nga mga pinakabudlayan sa iba namon sa nang ilang pag gina-harvest. Hindi gidya commendable ining ginaobra sa aton pipila ka mga kauturan nga nagapahapos na lang agod nga mga kwarta. Balaan naton subong pandemya mampingping. Pero hindi na siya rason again agod nga magpahapos kamo, agod nga maghimo kamo sa mga kriminalidad nga ini, especially magpangawat, pang hold up because nga unfair ini sa iban man nato nga pamuluyo nga naga-suffer man sa gitawag nga pandemya. Yes, kaya na sila, ang ginakawatan yung nagkakapital ina sila. Kagkasad lang sir, kay mapababayi, mapalalaki. Nagkapangawat, ay kasad. Ako sisining mga suspetsado sa mga kababaihan, especially nga ini kag sa mga kalalakihan man Kasi imagine, damo bala pwede kamo pakapangita sa trabaho, pwede kamo kapanglaba dira sa tupad balay ninyo para maka-earn kamo sang income para sa inyong palangabuhian. Why pangawat, no? Kag sa atong mga kalaki, katagko sa inyong mga lawas, sagad ka mo na pangawat, especially yung taxi driver nga ini. Abi mo nagasakay ako permit sa taxi mapingping. Kag kung sa gani maghambal ang taxi driver nga nga muna na imong pitihan, I usually do is what I usually do is to give more. Because nga nag-change man ta. Kita blessed kita nga mga government employees, kita ang mga kapulisan because despite sa pandemya sige atong sweldo. In fact kani sa inyo na ibaluan kami nga mga kapulisan medyo ginatagaan pa kami sa jutay nga pabor sa organisasyon because man sa extra nga serbisyo nga ginahatag sa pumuluyo, especially nga wala kami sa tawag nga overtime, but we always render overtime. Wala kami sa tinatawag na fixed hours to render duty. 24 hours. 24 hours on call kami and when the work demands for us to extend time, wala na isang overtime pay. So that's inclusive sa benefits na ginatag sa gobyerno sa amon gani nga medyo makapoy man ining ginaobra sa ato ka police checkpoint, ining mga police presence naton para malikawan naman ining parehas ining mga insidente bala. So sa ato mga kabanuanan sa pagmapingping kinmando sa ato nga provincial director nga dapat i-intensify ang ginatawag nga police presence naton sa mga business establishment, especially na subong nasugtan na sila nga mag-open because nga aralan kita sa MECQ.
Sa atong pagpadayon, ang Sara MPS naman, may nadakpa naman dito yung hubog. Nga may ara, na kuhaan siya, caught in the act siya, na na-recoveran siya sa isa kakalibre 38. Amo ini si Haji Kubid I Halyurina, 42 anyos ang edad, nga taga barangay Anuring, Sara, Iloilo. Kami isa ka concerned citizen sini nga nag-report nga may ara nagpalupok sa armas. Okay. So immediately ang aton Sara MPS nagresponde kag naaktuhan gid ning tawo nga hubog ini siya kag maayo lang gani ang iya biktima sini sila nga gintiro nakapalagyo nakapangayo sang bulig sa Sara MPS naton. Kag ini siya ang tawo magapangatubang sa kaso nga violation of RA 10591. Amo namang pingping wala kita nagkalaos dire, wala kita nakataka sa pag-remind sa atong mga pumuluyo nga may ara kita nga ginatawag nga uplantikal o kanang tukhang kontra armas dutang kahapon ng pingping related to that incident. Kahapon sa Santa Barbara ginakalipay naton nga paagi sa paghangyo day Police Major Raymond Siloso kag sa iya mga kadanan dira sa Santa Barbara MPS, may isa dira ka persona nga dira sa Kabugaw Este nga nag-surrender sang iya nga 12-gauge shotgun, no? Ano ba ang relevance kung balang ato mga pumuluyo gina sapat nilang ato panawagan nga i-surrender o kung i-deposit ini mga loose firearms o ini mga firearms nga wala sa nagkakaigong lisensya like this one in Sara. Kasi imagine kung napatal, naigo ang ining iya gagintero. Kasi imagine isa naman kapamilya ang madulaan sa haligi sa panimalay kag isa na duwagid, no? Kay tungod nga ang maigo niya kag siya man mismo mapriso man. So sa aton mga kauturan dira, unay kabalo kamo nga may membro sa inyong mga panimalay sa inyong pamilya nga may ginahuptan nga loose firearms or ining armas dutang nga wala sa nagkakaigong nga lisensya, palihog i-report sa atong kapulisan o encourage sila nga deposit ini siya para nga malikawan naton ang tanan nga insidente nga relative sa paggamit sa sining mga loose firearms. Yes. Hindi na kamo magulat, i-applyan pa kamo sa search warrant ha, i-surrender nyo na agad. Correct. Okay, sa atong pagpadayon, ang San Miguel MPS man nakadakop sang wanted person kahapon alas 7 sang gabi dito sa RV Sanchez Street, Barangay 11, San Miguel, Iloilo. Nadakpan ining si Feli Guzman Ibalina, 53 anyos ang edad, may asawa nga taga Barangay San Jose, San Miguel, Iloilo. Ini siya nadakpan niya sa sala nga estafa. Kag may-ari ini siya nga 18,000 nga bail recommended. So once again, congratulations sa San Miguel MPS sa pagpanguna sang ilang OIC Chief of Police, si Lieutenant Rene C. Mercado. Kag syempre kaupod sang iyang Deputy Chief of Police nga si Lieutenant Feliciano C. Dotes. Congratulations. Wow, no? Kanami pamatian nga padayon sa pag-deliver ang ating mga police station despite sa mga preoccupation nila sa pagpatuman sa mga health protocols kapag provide sa mga assistance mga pingping sa padayon nga pag-distribute sa ilang IX, no? Or AX yan eh. Assistance for individual in crisis situation, no? Sa nga ginapangunahan ni isang ating Department of Social Welfare and Development kag ating mga respective LGUs. Sa ating mga pumuluyo nga nag-avail sa sining mga financial support haling sa atong gobyerno, palihog observe ang social distancing kag iban pa nga mga health protocols nga napatuman sa mga distribution areas. Yes. So, sa Concepcion MPS naman, nakadakop man sila sang isa ka wanted person kahapon, sang hapon alas 3 dito sa Barangay Igbon Island, Barangay Concepcion, Iloilo. Nadakpan ini si Rinier Doquilia E. Morano, 53 anyos ang edad, may asawa nga taga Barangay man, taga dito man sa Barangay Igbon, Concepcion, Iloilo. Ini naman niya sa salaka qualified theft. Kag may ara ini siya wala sang bail recommended kay qualified siya. Meaning dako ini ang iya nga nakawat. May abuso sa trust. Yes, sa trust. So congratulations once again dira sa Concepcion MPS sa pagpanguna sang ilang nga aktibo nga Chief of Police, si Police Major Ronnie Ferrante Brillo. Sir, congratulations. Excited, hindi naman pingping pala kung mapag-ano may mga halan sa sila mga chief of police nga regularly nag-deliver sa mga accomplishments para sa ating mga pumuluyo. Yes. Ariban, ang Chief of Policeman sa isa ka police station, babae. Siyempre, sa Barutak Nuevo, MPS, nakadakop man sila sang wanted person kahapon
mga alas 5 sang kahaponanon sa barangay Palasyawan, Barotac, Nuevo, Iloilo, nadakpan ini si Mario Basito Ibayugo, 66 anyos ang edad, may asawa, isa ini siya ka-farmer, nga taga barangay Palasyawan, Barotac, Nuevo, Iloilo, sa sala naman ini siya nga grade threats. Okay. Na mayari ni siya nga 12,000 pesos nga bail recommended. Once again, congratulations kay Ma'am Police Major Rowena E. Obero. Ang ilang chief of police, syempre kaupod. Ang ilang deputy na classmate ko, Sino pila kabilog Johnny ato? Oro. Johnny Oro. Pila kabilog ang ato mga chipong sa babae man? Si Ma'am Si Yvonne. Ma'am. Isa Hindi, lang siya. ilalaki na siya si Yvonne. Lalaki na. Sipon, Si Ma'am Panis yan ang isa. Sa San Rafael. San Rafael. Mga chief of police, mga IC nato, mga hindi man magpaperde, no? Okay, good. Yeah, syempre ang aton pagod nga anilaw MPS, nakadakop man sa wanted person, hindi man magpaperde. Ini si Lieutenant Jersey Besas, aton ini siya dati nga deputy POMO dire, nga na-install na sa aton sa anilaw MPS. Syempre, kaupod man ng iya Deputy Chief of Police, si Ryan Chris Inot. Nakadakop naman ini sila ya sa robbery in the inhabited place. Nadakpan ini si Hervin na Rosa Iba Belakaol Bilakaol alias Kuring. 25 anyos ang edad, kasad. Kay single pa ini siya, nga taga barangay Sambag, Kulog, Anilaw, Iloilo. Nadakpan ini siya kahapon alas 3:30 sang hapon dito sa Anilaw Public Market, Barangay Poblasyon, Anilaw, Iloilo. Sa aton nga mga kauturan, no, palihog, likawan ang magpangawat, hindi rason ang kapigaduhon, hindi Yes. rason ining pandemya naton, agon nga magpinahapos na lang. Madamo, in all our programs, termina mo, gina-encourage ka mo nga mag-do something more productive, mang-garden, talapad sa... you know what? One beautiful thing about the province is that madamo sa makanting ang mga lupa nga kung sa pwede natin ma-cultivate kag makapananom kita dira, eventually maka-ani kita. Just imagine if we plant papaya, di ba, magtanong kita sa mga kapayas, pila lang kabulan ang aton na ton, do almost pila makabulan na apang-harvest ng isang bunga sa papaya, ma'am. Pariho ganin sa nga, kung dira nga ang boss ko, si Lieutenant Colonel Elsa Conlo, nagtanong ni siya ha, sa kapaya sa makumusubo ng harvest, ang nagko, bako galing ang tagay, galing ako mamiso. Pero usually, kung ma'am, ang mga kapayas na anak ni, hindi mo na pag-i-replant iya nga liso, you have to buy the seed. Kaya niya siya muna katagko. Usually, ay na mga binabaligya nga mga liso, nga imo itanong will produce good, kaya. Pero kung ang iya liso, sang iya bunga, itanong mo, hindi na siya na. Okay. Pero may alam mga technique dira gali. Kung magkuha ka isang liso sang kapayas, ina sa tunga, hindi ang sasay. Okay. Yes, amo lang so ng good seed. So Muli na balaan na naman ako mga good seed na. Okay. Patagyan na mo damo kayo sa mga fast-growing nga mga crops nga pwede kaya makabulig sa aton sa mga chimpo, like mga okra, hindi mga alugbati ginahan naton, pero may alugbati, kamote, ano pagay talong, kamatis. Just imagine makaproduce ka ma'am sang pulo, nakapuno nga kamatis Aside nga mga wala ka nagasusol sa imong kinanglanon, you can always sell it sa aton nga mga sa imong mga neighbors, sa imong tupad balay dira. Okay. Kaya ginang dahon sibuyas bala. Yes, dahon sibuyas. Na, inabala ko di magbakal ka mo, 5 kapiso na, mga pilan na kapuno, i-cut nyo lang na siya malapit bala sa ano, mga mapabilo lang ka mga 3 inches. Yes. Or 2 inches, i-cut nyo na siya, itanong nyo lang na sa mga pot nyo. Makagrow siya, di ba? Ano na siya, Makagrow siya. mga tubo, ano na siya, inadlaw lang gani. Kaga sa ato mga iba nga pumuluyo man niya, palihog hindi man ka mumaanad sa paghagad ang pinangayo sa tupad balay ninyo. Hindi nyo magulat na, inabalang kapayas, gani sa speaking sa kapayas, hindi ka mo magulat, yung pinangayo kami ha, talagsa mo to galing na mention kahapon ni Ma'am Elsa, weekly lang, kay syempre sa among trabaho, weekly lang kami kapauli, nga may chimpo pa kami nga mananom. Mananom, oo. O, nga kamo yung ara, kamo sa inyo pa ni Malay, pananom kamo da. Mananom. Hindi lang mag-depend permis sa pangayo, bisa inang mga malunggay, ginapangayo lang niya. O, Hindi hindi man sa na. pagdinalok, no? Yes. Pero gusto lang namon nga tudloan kamo nga magbakas, hindi Correct. nga magbakas pinangayo sa pinangabutayan sang iban. Di ba? Just imagine kung sa syudad ka subong ka Star Map, ang tatlo ka bilog ni mga dahon sang malunggay na, that about 10 pesos to 20 pesos. Ano yung pangayoon nyo lang niya? Please give something nga cash sa inyong tupad balay nga do as if nangumpra lang kamo sa tindaman para ma-encourage pa ng inyong mga kaingod balay nga mag-produce more kay makabarato na kamo kag sigurado pa kamo nga preska ang mga tanom nga ginabakal ninyo. Yeah. So,
sa atong pagpadayon ang Barutak Nueva MPS mo tatlo gid niya actually ang nadakpan nila kahapon. Sang alas 3:40 naman kahapon nadakpan sa Barangay Suhuton, Barutak Nuevo, Iloilo ini si Alex Nava Jr. Belguera, 38 anyos ang edad, nga nadakpan ini siya sa kaso nga violation of PD 1829. May-ari ini siya nga 36,000 nga bail recommended. Ag nasundan ini sang Santa Barbara MPS nga may-ara dito, congratulations, no? May nag-surrender dito nga isa naton ka pumuluyo sang isa ka 12 gauge shotgun. So congratulations kay Sir Celoso dira but silingon ang trust sang imo pumuluyo ara gid. Nagabasko kapag salig tungod nga nakita Manila ang Santa Barbara team sa pagpanguna ni Police Major Raymond Celoso kag sa iya deputy si Police Lieutenant Aileen Lacrite really produce sang ginatawag nga good performance kag good rapport sa ilang mga pumuloyo. Kag sa subong gali I think 10 o'clock no right after sila nato nga programa mag-aumpisa man ang Ilonggo Cups on Air nga ina mag-host dira sang aton nga upod sa Iloilo PPO News Team. Wala sa liwan kundi si Police Corporal Erwin Magarso, si Police Executive Master Sergeant Renel Lauron, kag of course si Patrolwoman Maria Lorly Biboso Lumawan. Samantayan ang ilang programa sa Radyo kay Luayan. Check also the Facebook page of that particular community radio station. Okay. Ang Barutak Nueva MPS, once again, congratulations kay Ma'am Police Major Rowena Ihobero, nakadako kay John Berha Gallardo, 54 anyos ang edad, nga isa ni siya ka businesswoman nga taga Barangay Ilawod. Businessman, Barangay Ilawod, Poblacion, Barutak Nuevo, Iloilo. Nadakpan ini alauna kahapon sa sala nga pagbayular sang Section 2A in relation sa Section 3A of Batas Pambansa 33 as amended by PD 1865. Pagbaligya niya siya sang petrolyo nga wala sa nagakaigo nga papilis, no? So gani sa aton nga mga pumuluyo dira nga gusto magnegosyo sa mga petrolyo nga ini, be sure that you have the license or the permit to distribute. Kaya na siya may mga requirements pala mang pingping. Kaga especially na ating mga sulain, mga butane, there are specific na mga requirements. Okay, init, no? Sige, good. May mga requirements dira nga dapat naton pero dapat mas maigo ang aton nga camera kag magatiyo. Oo. Hindi na siguro. Ang lights lang siguro, lights lang. Hindi na siguro, ma'am. Yan. Para magsanag pagid ang ito. Okay, dito sa aton gina kanang aircon natin kay base makatumbang aton yung mga stand sa ating programa. Yes. Kag ano pa meron ta? Ang Concepcion EPS man, kahapon sa ginakadakop sang wanted person, kahapon alas 11 sang aga, nadakpan diri sa NHA Village, Barangay Bakhawan Sur, Concepcion, Iloilo. Nadakpan ini si Renan Gabayeron E. Atar, 43 anyos ang edad, may asawa kag pumuluyo man sang amo nga barangay. Once again, congratulations diri sa Concepcion MPS sa pagkadakop diri kay Renan Gabayeron sa sala nga grave threat 6 counts. Kag ini may 216,000 nga bail recommended para sa iya. Yes, congratulations, kid. Okay lang, ma'am. May-ari man dire gali, no, ginakasubo naton ini nga balita, pero dapat naton i-share sa inyo sa aton mga tumalan-aw diri sa Kapikag Balita. Nga may isa naman kita ka utod nga nag-decide, allegedly nag-suicide ini siya tungod nga nasapon lamang nga nagabitay sa trases ang ila panimalay. Bata pa ini 40 anyos kag isa ni tani ka prolific nga manager man sa isa ka direct selling company. Kag ginakasubo naton nga siya ginababuhian sa nga kabuhi. Pero ini siya may mga attempt na nga pag-suicide for several times, no? Ganit sa ato mga pumuluyo, kung ining balang may mga kapamilya ka mo, may mga utod ka mo, or mga relatives ka mo, or friends, no, nga nahibaluan ninyo, na may mga attempt na sa pag-commit sa suicide, palihog, i-address natin ini paagi sa pagpangayo sa professional help, no, sa mga experts, no? Hindi pagpabayaan because nga the moment that they have the tendency, most probably ma-recording siya kung sila mag-aatubang naman sa mga problema nga medyo na feel nila bugat na nga ila pagadalon. Sa mga pamilya dira, hindi ka mo magkahuya. Ara kita sa atong 43 nga police station, mabuligan di ka mo kay ang may ara kita ginatawag nga pag-ulikid desk na ma-address gid ina. Pwede man nga i-refer naton sa mga professionals naton. Please lang ha, hindi ka mo magkahuya or i-PM kami.
Yes. sa amon mga hotline, sa aton diri nga official Facebook page, sa Iloilo Police Provincial Office. We will Yes. consider confidential ang Ang mga ining nga request. mga request ninyo sa amon. And we have the what we call Pag-asa, task force Pag-asa sa Iloilo Provincial Government nga nagatutok sa sining klase sa mga situation ng pingping. Kagani kami member dira sa task force Pag-asa gani don't hesitate to contact us para mabuligan kamo because kalibre balada ang services ng aton nga psychiatrist, in-house psychiatrist dira sa task force Pag-asa sa provincial government, no? By the way, gina-report man natin ining isa ka shooting incident, no? Amo ginahambal naton gani paggamit sa mga loose firearms ini, mga armas tuta nga wala sa nagakaigo nga papilis kahapon sang kagahapon sang gabi alas 10:20 sa barangay Anuring Sara Iloilo nadakpan ining si Haji Kubid pagkatapos nga iya nga gintiro ining si Madonna Kubid, mas probably paryente mag-asawa ni sila. Gitiro niya gamit ang revolver 38, no? Amo ni gani nga despite kinadakpan ining lalaki sa pagtiro sa sining victim, mambal naton niya kasad gyapon tungod ini siya gin-trigger sang kahulugbon, no? Kag sang again sa pag likom naton bala nga ang aton kapamilya may ginatagok nga loose firearms, no? Muna gani nga samtang wala pa nagakatabo ining mga insidente, palihog i-report yun na ang inyong mga kapamilya, inyong mga kakilala na nagahupos sa mga loose firearms kay tungod nga ining absence sang papilis is already an indication mapingping nga irresponsable ining mga tinuga, ining mga individual nga nagahupos sang firearms ini. Kay sign of good sa responsible ownership sa mga firearms, amo ni ang pagkuha sang nagakaigo ang lisensya. So ano lang ang pag-process ng requirements, pero at least dira pa lang kasi sa stage, may kada stage pagkatudlo ang kabo kung paano yun nahukto ng inyong armas luta. May training kag may test Yes, saya yes. to check your Kung capable ka mo capability. sila. Oo, kung bala potential kamo arang you are in control of yourself. Kay base bala nga may mga behavioral problem ka mo nga you are not aware of it pero ma-detect na sa neuro exam. So gani ma-advise ka mo to to come up with an intervention until such time nga you will be ready to handle your firearms, no? But again, if you really wish to have your firearms with you, di kag wala pa kamo nag-grant sang license, pwede niyo mamalana temporary deposit. lang alay. Hindi man na iya Ibalik man nila sa inyo. Oo, balik mo na sa inyo until sa siya na makomplete yun ang mga papilis. Pero may mga firearms diyan, mga paltik, mga homemade, nga hindi kaya pwede matagaan ng lisensya. Gani ang the best thing you could do is to deposit the same. Yes, okay. Speaking sa Sara MPS, kahapon, congratulations, kay may nadakpan man ini sila nga wanted person sa persona ni Michael Villarin Ibalahadja. 96 anyos ang edad, nadakpan ini siya kahapon sang aga dito sa sitio ng Barangay Anuring Sara Iloilo sa sala nga attempted homicide. Pag may-ari ini siya nga 30,000 pesos nga bail recommended. Once again, congratulations sa Sara MPS sa pagpanguna sang ila dira nga OIC si Lieutenant Hubert Pungon. Pag sang ila nga mga personal dira. Congratulations. Under ni sa siyempre sa direct supervision ni Police Major Jose Nemias Pamplona. Kag ginakasubo naton sa panwa sa istansya MPS because nga sang Agosto 15 ala 1:40 sa Kagahon dira sa reclamation area sa Zone 2 istansya Iloilo, may ara man natabo nga stabbing incident ako sa diin na mga minor de edad ang involved diri, no. Kasubo because nga ini Kagahon may ara kita nga curfew nga ginapatuman and yet ini mga minor de edad lagaw, no. Mahabal naton siguro nga somehow ginkulang ang aton kapulisan dira, but again hindi abi omnipresent ang aton mga kapulisan nga tanan nga lugar na lang ara sila anytime, no. Gani sa aton mga barangay official sa aton mga tanod, pwede siguro nga activate naton ang aton nga mga ginatawag nga pagbantay, pagrunda sa aton nga mga area of responsibility to support sa aton nga kapulisan nga pipila man lang kabilog, no. So gani sa aton nga mga pumuluyo dira sa istansya kabay pa nga hindi na ni masulit ining insidente sang Bunanay nga kung sa diin naga-involve sa mga minor de edad kag duwa gid kabilog mapingping ang ilang na biktima kag subo sini because nga arang
maambal nato nga under investigation ni sa subong pero at large pa ning iban kaming minor de edad no. Sa mga minor de edad nga na involved sa sining bunanay palihog hindi niyo na pagpadugaya pa mag-report na kamo magsungka kamo at tubangon niyo ang inyong accountability sa sining krimen nga inyong naobra. Kay may ara pa man mga support ang gobyerno batok para sa inyo. So sa aton mga pamilya sa mga ginikanan palihog let us be responsible with our kids no. Well, in fairness, mga ginikanan mo sa bata ng pingping, they're really doing their best nga i-remind ining mga kabataan, pero may aring nga kabataan nga at very early age, tamaan ka-deviant ang behavior, no? Sa atong mga kabataan, kung naging makulit ang inyong mga ginikanan sa pag-advise sa inyo, please always remember that they're only thinking for your good, no? Kani, please tumana. May ara kita nga curfew, alas 9, tubtub alas 4 sa kagahon, please bawal ang maglagaw sa mga pampubliko nga mga lugar. Okay. So, good morning dira kay Ma'am Mira May Honey King. Good morning, Ma'am Sir, watching from Saudi Arabia. Ma'am, thank you so much for watching. Kay Ma'am Corley Nicole Timson, good morning, man. Sa Imuga. Kay Sir Jefferson Glory, good morning, Ma'am Sir, watching from San Rafael, MTS. Good morning, kagalong man ka mo dira. Siyempre, kay Ma'am Gizon and Tarsigo. Good morning, watching from Estancia, MPS. Kaya namin sa ating mga police station, sa ating mga Picado people, sa ating mga social media managers dira, nga nagatutokid, kaya nagaupo sa ating programa everyday, and we will try our best that everyday we will give you the kapikag balita, na gina ka lang kagangid, hindi lamang sa ating mga pumuluyo, but of course sa ating mga kapulisan, para ma-recognize man ang ilang mga na-accomplished for the previous day, di ba? Kabalo man kami nga, ining mga simple, mahambal natin siguro sa iba, so simpleng accomplishment, pero you know what, ining pagdakop lang sa mga wanted person takes really time sa pag-coordinate, kag-connect sa mga pumuluyo para ma-locate ining mga wanted person kag mga subjects ang warrant of arrest na ini. Kag of course padayon ang aton nga MCQ sa probinsya sa Iloilo, that would be until August 31, including man ang Iloilo City. Gani sa aton nga mga pumuluyo, may mga requirements, may mga limitations ang mga businesses kag iban pa dato nga mga activities. Bawal ang mga recreational areas, ang mga beach resorts mo hindi pa pwede. Sa aton nga mga kiosks, sa mga food stalls, pwede lang ang take out kag delivery, hindi bawal na ang dine in. Sa aton nga mga church or religious services, 30% ang allowed. Kag sa aton nga mga haya sa wake no, sa aton mga namatyan, 5 days lang ang maximum nga pwede i-allow. Kag exclusive lang para sa mga immediate families. Yes. So kahapon, we were able man nga i-install dito sa Mina NPS si Lieutenant Roger Panela. Congratulations, Sir Panela. Yung pangunahan, siyempre sa aton nga DPDA, Police Lieutenant Colonel Romal Perehel, kaupod ba nato ng aton nga Deputy Parmo, si Lieutenant Colonel Elsa Conlo, dito na courtesy call dito sa administrator kay Ma'am Lydia Grabato. Amo na siyang Executive 5 at Mayor's Office kahapon alas 10:30 sang aga. So once again, congratulations nila kay Lieutenant Roger Panela. Very excited ako nga makita ang performance ni Sir Roger because nga for so long a time, he was serving as the Deputy Chief of Police sa Pasig City, kag now being the OIC sa Mina MPS, makita naton ang galawan ni Sir Roger Panela, being the lead person sa iyang municipalidad sa police station sa Mina, no? Kag of course ginadayon naton liwat ang atong provincial director kag tanan nga mga provincial staff, ang atong DPDA, Police Lieutenant Colonel Romal Perihel, DPDO naton si Police Lieutenant Colonel Remy Alabarin, kag tanan naton nga mga provincial staff halin sa Parmo tubtob sa atong investigation nga nanging supportive sa sining atong ginhiwat nga safety seal certification kag ginpadalilagon nga ginatugyan sa aton sa Department of the Interior and Local Government ang certificate confirming that Iloilo Province ang atong nga provincial headquarters are observing mga measures and protocols to ensure that the people here and the visitors are safe from the COVID-19, no? For so long a time, ang provincial headquarters wala nakaagi sa quarantine because man sa mahugot nato nga pagbantay kag sa pagpatuman sa sining mga basic disinfection nato mapingping, regular nga pag-disinfect sa atong mga opisina para hindi makontaminate. Siyempre, pasalamatan taman no, speaking sa disinfection, siyempre ang Santa Barbara. Yes, Rural Health Unit
nga nagahatag libre nga disinfection diri sa provincial headquarters. Kang Sunday ang tanatang opisina nga So, disinfect every naman. week na siya. Thank you so much, good ma'am. Kag reminder sa atong mga kapdanan diri sa provincial headquarters, hindi kita na ihalagaw, avoid ang mga lagaw outside sa inyong residence, dapat balay trabaho lang anay. Yes, Wala lang siyang extra nga mga lagaw-lagaw, control lang kaugalingon because nga we have to maintain ining aton nga status nga wala kita diri sa COVID-19 positive sa aton nga headquarters. Yes, kahapon gani gin-remind sa atong nga provincial director, Police Colonel Gilbert Guerrero, nga despite nga may ara na kita gani sang safety seal certification, hindi kita gyapon maging kampante na for compliance lang siya. Dapat i-sustain gid naton. Kag even strengthen pa gid naton. Strengthen pa gid. Kag, Kag sa- gina-inspire man Yes. ng other units, ang Units. other offices na to do the same man. Yung mag-apply Oh, yes. para ma-validate kung banang Mm-mm. ilang ang mga measures na ginahiwat o ginapatuman sa ilang mga respective offices are enough to control ang ginatawag na spread sa COVID-19. Yes. Even sa mga business establishment, may The same ang DTI, ma'am, nag-provide man sa certification. Ang in our government agencies is the Department of the Interior and Local Government. Thank you so much kay sa Provincial Director, kay Ma'am Chudora Sumagaysay, kay sa imong nga team sa pag-confirm that indeed we are instituting measures enough to prevent the spread of COVID-19 diri sa provincial headquarters ng inyong mga Ilonggo Caps. Yes. No? Kag of course, ang sa NAPOL examinations, Ma'am Pingping, Na wala gyapon kay tungod sa aton nga status kay MACQ kita wala pa gyapon until now announcement para sa entrance exam pag sa promotional exams ang ato na Napolcom. Pero syempre, ang tabayanan nyo lang sa ilang official website ang www.napolcom.gov.ph ang ilang mga announcement. of course, kung hindi nyo ma-check ang ilang website, the best thing you could do is always tune in lang dire sa Kape Kag Balita because we'll bring you the latest updates regarding sa sining mga advisories nga ini, no? Kag of course padayon ang aton nga pagpatumas ang aton mga best practices dire sa Iloilo Police Provincial Office. We have the Pag-Uliki Desk in connection with the Task Force Pag-asa sa nga Iloilo Provincial Government ini nga inisyatibo para nga bring down naton ang numero sang suicide cases diri sa province of Iloilo. May ara kita mga videos dira, hopefully could help sa nga aton mga kabataan, sa aton nga mga kauturan to address ang mga kasubo, ang mga depression nga ginabatyag nila. Please share these videos. Who knows, no? Ang inang masira niya sa videos kay ni would be able to realize and will be able to follow in ang mga steps kung paano ma-overcome ang ginatawag nga kasubo, ang depression, kag malikawan nila ang mag-commit sang suicide. Kag of course may ara makita nga Babayo Bangon Project, ang aton nga Women and Children Protection Desk sa pagpanguna ni Ma'am Lisa Nofuente, padayon sa paglampot, sa pag-connect sa ating mga kababaihan nga biktima sa pag-abuso kag mga babae nga mga pigado, kung paano natin ma-address ang ilang kapigadon, especially in this time of pandemic. Meron makita nga Batang Pandilya Project. No? Sa ating para mga naman sa kabataan. kabataan. No, especially nakita nato ma'am no sa Sara to as istansya na kung saan diin mga minor de edad ang mga involved rin, no? We want to engage the young people. We want to engage you to a healthy and more productive nga mga activities rather than being involved sa sining mga grupo nga naga-cause or nagadulong sa inyo or nagadala sa inyo sa mga buluhaton nga makapaguba sa inyong futuro. The young of today is the future of this country. Gani nga dapat ang the most productive way nga activity ang aton paghimuon para makabuli kita build our nation. That's why may ara kita ginatawag nga kikidan, kabataan kontra droga kag terorismo, because we want to engage the young, your talent. We want to we want you to unleash your talent para mapakita sa ating mga pumuluyo, especially sa mga old generations, nga truly there is hope for the young people. So happy morning, kagabi watching dira sa Limer PS. Kay Sir Renz Florendo Salcedo, good morning, Ma'am and Sir, and to all the PNP and Iloilo, have a nice day to all. Thank you, Sir. Siyempre, ang classmate ko da kay 45, kay Lieutenant Lumahan. Pag siyempre, ang atong dali nga yun kaya, kay She, good morning, samaan niya kag Maskulado. Ano? Maskulado nga KKB. Watching from Pro 6 vaccination side. Well, by the way, sa tanong natin yung mga nurses dira sa vaccination area natin sa multipurpose sa Cap Delgado. Congratulations kids sa inyong services. Kakahapon, no, nagpakita nila itong aton nga kailonggo Cap, si Patrona.
No? Upat na, Samtang ano, ginabaksin, gakanta. Gakanta, di ba, kaya Kanami lang. And kanami sa reaction sa ating mga vaccinators nila because that particular performance, the impromptu nga performance ni patrolman na patrona ni Jaime Patrona Jr. naghatag sa kalingaw sa mga vaccinators natin kagang bagay nila doon nagkuha sa anxiety. I think ang aton siguro nga ano dira mga ano kanina mga awit mandirig mga awit sa aton dirang original band. I think sometime naga-vaccine dira nga aton nga mga kapulisan pwede nyo perform sa inyong nga mga beautiful musics and mga original compositions to release inang happy hormones sa aton mga nagapabaksin at sa aton mga vaccinators. Man yes. Nami nga daw kung gilala na sundon sir kanami ka to. Yes, kag of course aton dira mga OFW open gihapon ang aton nga online help desk kag welcome gid kamo sa pag-request. Interrupted. Manuglobat na. Anyway, salita mo lang kita, manuglobat na, no? Again, congratulate natin dira ang mga support sa ating mga OFW, sino ba butante sa Magaysay, Kay Sir Jeronimo Lapian. kag Milagros Pumarin sa Singapore kag sa New York, no? Thank you so much man sa aton nga mga technical staff. Again, belated happy birthday kay Police Staff Sergeant Ray Canha kag kay Ma'am Serena Joso. Again, amo yan to ang mga balita kag information nga amo nga tipon para sa inyo subong nga aga. Sa ngalan sa mga provincial director, Police Colonel Gilbert Guerrero, kami ang inyong mga Ilonggo Caps, Police Senior Master Sergeant Francis Collider Jr. Ang ako naman si Police Lieutenant Maria Feomiten. Inyo, Mas Saligan.